Though it's hard to see it now, you feel you're walking all alone, but he's there, no doubt. When the storm around you rages and you're tossed to and fro, when you're faced with life's decisions, not sure which way to go, stand still. Gikan sa pulong sang Diyos, ginakinahanglan sang aton henerasyon, gamhanan nga pala nublion, bisan pa ang langit kag ang duta magtaliwan. Mga kapaglaom, ululupod naman kita sa pagtuon kag pagdiskubre sang aton pala nublion halin sa pulong sang Diyos, diri lang sa Pamana. Mga kapaglaom, all over Panay and Guimaras, West Visayan Conference and beyond, maayong aga, maayong udto, maayong gabi sa inyo tanan. And we are so happy nga makaupo naman kamo namon sa discussion namon subong nga hapon. For today's host, my name is your kapaglaom Nana, and with me is our WBC Media and Communications Director, Pastor Julieto Gonzalez. Ay, mayong gahapon kapaglaom, June. Ay,
Hi Nana and maayong hapon man, no? Kag maayong gabi, maayong adlaw man sa aton. Nakapaglaom nga nag-upod sa aton sa sining kapunon. Salamat gid sa inyong pagpakigupod and we would like to invite you to join us today, no? Hindi kita magkalipat sa pag-like, sa pag-share, kapag comment, no? We have a very interesting discussion subong mga tinion sa Deuteronomy Kapitulo 6 ang aton pagatun-an hinungog mga kapaglaom gani dali, no? Up the night kita sa pagdiskubre sang aton palanobdion halin sa pulong sang Dios sa kapaglaom. Yes, mga kapaglaom. Mga kapaglaom, we would like to ask you kung ano bala ang thankful ninyo nga nahitabo sa subong nga adlaw or sang last week pa. But then, you can comment it down mga kapaglaom because we want to hear kung ano ang mga ginapasalamatan niyo sa Ginoo. Ikaw Pastor John, subong nga adlaw, anong ginapasalamatan mo sa aton Dios? Like na kong pasalamatan ang Ginoo kapaglaom nana, no? Today just this weekend, no, na bago lang natapos gid ang aton nga media training and we praise God for that. Kag ang isa man ako niya nang pasalamatan sa Ginoo, of course ang gift of life and the privilege nga mangin kaupod kamo mga kapaglaom, no. I only seldom nga maka nga may opportunity nga makapaging upod diri sa aton pamana program because basta ara ko kun wala na sang may mga guest, no. Pero kun may mga guest eh, wala ko na. And one thing, no, naka-receive ako kaina sang balita, no, nga may nag pre-request ka aton kahapon sa aton kag siling niya praise God kay sinanay niya wala gid sang dalagko nga problema sa iyang colon, no. We praise God for that. And somebody also had informed me nga napadala na niya kay sister sa isa ka sister ang donation para sa dugang sa aton ministry, no, sa aton media ministry. And we praise God also nga this week mga kapaglaom na we have the opportunity to be with aton mga kauturan dira sa Central Antique 2 District, no, particularly sa Pandanan Antique. Buwas, no, subong gabi kapaglaom ka, is already there. That's why wala naton siya na yung kaupod tungod kay aton na pagasugdan ng aton evangelistic effort dito nga mag-culminate this coming Sabbath mga kapaglaom. So, maayo gina na Pastor ba kay direto mga balaan gidya nga all our prayers gamat-amat gidya answer, yes, ang Ginoo. And at least he is answering, oo. Da, gusto naton nga tani amula ni nga sabat. Although okay, ang Ginoo nagasabat magid sa tanan natin mga pangamuyo, well, we praise God. At least on this note, naman ang specific request naton ang God, yes, indeed answer our prayer. Kapaglaom. Yes, praise God. So, kamo mga kapaglaom, Pastor Jun, basaho natin ang mga nag-comment natin ng mga kapaglaom, no? So we would like to send our regards to our kapaglaom. Yan Sword, ay mayong hapon sa imo kapaglaom. Kapaglaom Ebit Peralta, yes po, we will surely pray for you. And kapaglaom Edralyn Espino, Ebit Peralta, yes po, we will continue to pray for you. And to our kapaglaom out there nga may mga prayer request, pwede nyo gid i-comment dere kay para madala karon naton sa aton nga United Prayer. Yes. And we also have Edna Peralta, Priscilla Segaton, good afternoon man sa imo kapaglaom. And sino pa gid upod ta Pastor? Nag-upod sa aton sa sininga kahaponon, luyag naton tamyan, no, si kapaglaom Dexon Odani, kapaglaom naton in a while, no, kapaglaom naton Ray Rose Gabayaran Purpose, kapaglaom naton Lilia Colacion nga nagapakigupod sa aton sa sininga mga tinion. We would like to thank you for joining us sa sinigi mga tinion. Gani, of course mga kapaglaom, no, hindi kita magkalipat aton nga i-like kag i-share, no, mag-comment kita, no, because that's simple way nga aton mahibaluan or makabulig kita nga mag-trend kag mag-aabot pagid sa iban. Because again, may ara kita napaka-interesting topic nga pagatun-an karon. It's all about the greatest commandment and the warnings nga ginbilin sa aton ni Moses, particularly directly para sa mga katawhan sang Israel. But it has also some very important relationship, no, kapaglaom nana sa aton nga adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Subong gani, we would like to encourage everyone to please keep on commenting or sending our link, no, sa sininga mga tinion hinugman naton nga mga kapaglaom. And I believe siguro your mom, although from Hong Kong, is also watching with us, or maybe yes, your parents, your families are joining with us. So salamat gid sa inyong pagpahulam kag we were blessed kag inyong anak, no, nangin available para sa buluhaton sa Ginoo. Yes, praise God, good Pastor. Kag I'm really thankful man Pastor kay ginasuportahan man ako nila when it comes all sa ministry. Oh, praise God, praise God. Yes, Pastor.
Mayong hapon man si Imo, watching from Pasig City. Kapaglaom siya na, Tamdang Gulingay. Ay, ma, mayong hapon si Imo. And so, atong mga kapaglaom, once again, gina-invite ko kamo to please get your Bibles kay para mag-ulup danay kita sa aton nga pagtuon sininga hapon. And you can also get your kung may notebook man ka mo dira, ballpens ninyo, kag kung gusto nyo mag-take down sang notes, mas better gid mga kapaglaom. Yeah, and they can, pwede gid kamo actually maka-comment sa inyong mga takeaways, anong mga yes. verses, kag nga-anga mo na ang inyong na naluyagan kapaglaom na, ano? And kung may mga questions pa gid sila, Pastor, gusto ang hapos-hapos lang siguro ng question. Ang hapos-hapos lang ang question. Yes, mga kapaglaom. Kapaglaom na ito, Reynald Banziloy, na nag-upod man sa aton, kapaglaom na ito na Ruth, kapaglaom Ding Ruth nga nagaupod sa aton sa Sinigang Tinion, we would like to thank you for joining us sa Sinigang mga Tinion, hinigugma nga mga kapaglaom. And of course our YouTube watchers nagaupod sa aton sa YouTube, si kapaglaom Rodney Edral. Yes, Rodney Edral, no, I think from South Central Iloilo District, no, I think from Santa Barbara, no, nagaupod sa aton. Salamat gid nga madamaw kapaglaom Edral, no? Rodney Edral. Pero may ginisya nagapakikubod sa aton. Kag of course, sa aton tanan ni mga kapaglaom, as we have told you, kapaglaom na, no, we have a very interesting topic nga pagatun and ini makabuligid, no? As I try to reflect on that, nami gina meaning niya, although kainas ang aga, Deuteronomy chapter 5 ang amang nabasahan, but I was informed by kapaglaom as that it will be Deuteronomy chapter 6, no? And with that, kapaglaom nana, we know that God has a message for each one of us. Because this verse, Deuteronomy chapter 6, is a very famous, common, no? Many of us have memorized this. But I miss singing scripture songs. So what do you think? Are we going to sing some scripture songs? So subong pastor, para sa ating opening song, ang kantahon naton is found in Jude verse 24. Okay, so mga kapaglaom, you may sing with us. Good, mga kapaglaom, we'd like to invite you to join us as we seek the Lord in prayer. Ginoong Dios, salamat gid nga sa imo pagpakighambal sa amon sa sininga mga tinion. Amon mahangpan o Ginoo ang imo mga pulong. Kani nagapangabay kami sang kaalam gid nga langit noon nga imo ipasagahay sa amon mga kapaglaom nga nagapakigubod sa amon halin sa Luzon, Visayas, kag Mindanao, kag sa luwas ang pungsod kun di man sila nagapakigubod. Lord, continue to bless and inspire us. Give us wisdom, Lord, that we may comprehend and understand your words. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. So Pastor, no, balaan ko nga dami gid yo subong aton nga topic for tonight, and we can't wait na Pastor. So Pastor, can you give us a little overview about this topic? Kapaglaom nana, no, kag sa aton mga kapaglaom, salamat gid, no, sa inyong sa liwat sa inyong pagpakig-upod. We have Lida Atian sa watching all the way from Surala, South Cotabato. Kabayan ko niyo kapaglaom Nathan Nicholas Amba Jr. is also watching with us. Thank you very much. And kapaglaom Lilia Colacion is also joining with us, and Alexander Smith. Ang aton pagatun-an kapaglaom nana, kag sa aton mga kapaglaom, after the heart cry ng paghibi kag pagpanawagan sa Ginoo, no, sa mga katawhan sang Israel, God asked them, get pangabay sila sa Ginoo na magpamati sa ila, no, magpamati sa iya. You would notice, no, pamati sa akon amo na ang panawagan sa Ginoo, you listen to me, no, kay gini-emphasize na sa Ginoo ang imbasay sa ni Moses
ang kaimportante sa pagigugma sa Ginoo. We talk about the Ten Commandments, but before the Ten Commandments, God reminded them kung paano sila ginluwas, paano kita ginbuligan halin sa kamot, actually sa mga Ituhanon. And gin-discuss man ni Moses ang kaimportante sa pagigugma man sa katawan sa Israel. So you would notice and the first three verses was actually a call for them to focus nga maghatag kita sa aton attention dira sa ginatawag naton sa panawagan sa Ginoo. Kay diri ginplasa sa Ginoo through Moses ang una ang greatest commandments, no, the greatest commandment. And then ang mga masunod amo ang mga reminders niya na many times kapila nga beses gin pahinumdum ini balik ni Moses sa ila because they have tendencies actually nga malipat, no. Not only kung anong dapat nila himuon but gin pahinumduman sila again gin refresh sila sa Ginoo gin pahinumduman kita sa Ginoo kun daw ano kaayo ang Ginoo sa iyang mga hinimuan. So these two subtopics or unit amo ang aton pagatun-an subong mga tinion hinigugma nga mga kapaglaom. And so we'd like to invite you again, please don't forget, no, comment down kung diin ka man nagatan-aw kag anong inyong mga takeaways, which verse, diin nga verse, bisan ang bersikulo na lang ilang nga isulat. And if we would be able to see their comment, then we would be able to know nga nga amo na ang ilang ang ila na namian kapaglaom nana, no. So I'll give back the time to you before I start discussing also what I want to discuss with our kapaglaom this afternoon. Yes, Pastor. So, sa introduction pa lang, we know, good Pastor, nga we have so many things nga ma-learn sa sining chapter. Amen. And Pastor, may ara man ako nga mga pamangkutanon later on. And I will give you the time na, Pastor. Okay. See you. Thank you very much, kapaglaom nana, no? Kag sa ato mga kapaglaom, salamat, good, no? Beginning at verse 6, verse 1, ato nabasa, "Now this is the commandment, and these are the statutes and judgment, which the Lord your God has commanded to teach you, that you observe them in the land which you are going to cross, which you are crossing over to possess." So, ginpahinumduman sila, amuni ang palatakaran, amuni ang pagsulundan, no, amuni ang dapat naton himuon. Again, bangod kay ang Ginoo may kabalaka gid sa iya mga katauhan, no? This, initanan mga pamaagis ang Ginoo, agud proteksyonan, agud giyahan, agud tipigan. Kay in all of this, ato na hibaluan, nga ang Ginoo nangin matutom sa pihak sang pagkabatinggilan, tigaulo, kag disobedient sa mga Israelinhon. No? Ara gihapon aton makita andri ni gugmang nga makabyanan ang pagkamatutom sang Ginoo, no? So muna sa bersikulo 3 kay makita ang panawagan sang Ginoo. Therefore siling niya, "O Israel, pamati kamo and be careful to observe that it may be well with you." Now remember the observance, ang pagpamati, pagsunod sa gusto nga itudlo sang Ginoo, nga ipahimo sang Ginoo sa aton kinahanglanon naton kapaglaom nana, kag sa aton mga kapaglaom, a good nga makaangkon kita sang kalinong, we will all be well, ma-experiensyahan natin ang blessings, kay isa lang manggid ang handom sa Ginoo para sa aton, that we will live a life that is blessed actually, no, nga ginpakamaay kita sang Ginoo. So aton makita nila nga ang pulong, kun imo makita ang pulong nga milk and honey, no, ang pulong nga milk and honey na mentionar diri sa libro sang Deuteronomy, actually mga anom ka beses, no, kanong kabisis kag amuni ang gusto gid nga ma-experiencean sa Ginoo para sa aton mga kapaglaom. God wants us to experience or to live in a place where there is milk is flowing and honey is overflowing as well, is flowing as well, because we know that milk actually is a staple food for them, no, during their time, and honey is actually a luxury. But kung magsiling kita nga milk flowing with milk and honey, makita nimo ang adequate nga palakanan sa ilang mga kasapatan, sa ilang mga income, sa ilang pangabuian, no, makita naton dira ang ilang mga kasapatan magkaon maayo, maghatag sa ila sang gatas kag amo nang mag-sustain sa ila, mag-bless sa ila. And on all the bees nga magalibot-libot mag-provide sang pollination kag honey, no. And so makita nimo that God actually was leading his people and faithfully keeping his promise para sa mga katauhan, because God wanted us to be in a place where there is, well, milk and honey is actually overflowing. With one condition, na we have to obey Him. We have to follow Him. No, we have to follow Him, kapaglaom nana. No, so here,
Atong makitan sa versikulo 4, may ara di apat kasi nga gusto na ako na-emphasize. No? Ang una nga si, ara makita naton sa versikulo 3. No? Versikulo 3. Therefore, hear, O Israel, and be careful to observe it, that it may be well with you, and that you may multiply greatly as the Lord God of your fathers has promised you, a land flowing with milk and honey. Take note of the word, the Lord God of your fathers has promised you. So there is that covenant, there is that pagpakigsaad. No? Now, kapag lang na, may ara gid permi danger. There is always a danger for the coming generation, for the next generation, actually, na mangin bugalon kita, mangin proud kita when we are living in a place where there is milk and honey in abundance. No? Damo ang dugos, damo ang gatas, bugana. Kung maayo atong pangabuhi, there is a tendency nga daw mangin bugalon kita. No? Pero malimta naton, na ang aton pagpakamaayo. In fact, the blessings, milk and honey, nga ginhatag sa mga Israelinhon was not because of their any good works nga ilan nahimuan, but it is because of God's faithfulness to His promise. No? Sa kay Abraham, sa kay Isaac, sa kay Jacob, sa iyamang kaliwatan, and now God is fulfilling it. Although, niyang iyamang katawahan kaangay man sa aton, we're not faithful. No? Hindi kita makapatutom. But one thing is sure, hinigugma mong kaabyanan kapag laong nana, na ang aton Diyos, matutong permi sa iya pagbaking saad. Sa iya saad sa aton kapaglaom nana. Yes, kapaglaom nana. I'll give back to you the time. Dire ta ano pastor nga makita ta man gid sa mga past chapters nga ang ano sang Israelites pastor hindi man gid sila deserve actually yes, nga maanan. Yes, yes. Kay, but like us, no, they don't deserve. Yeah. Oo. And until now pastor, duong man ba lang ang problem nila sadto. Problema naton sa mga generation ang tig-aulo, ang wala gapamati, kun tuod magrepent sila una tapos mabalik naman sa ilang ways. So ang muna gani pastor gin discuss naman yesterday how it is really important nga mabal-an naton ang aton nga history so that hindi na dapat naton pagsulitan ang ginahimo nila. So amo na sa Ginoo nga ginsulat sila para sa aton kaayuhan, no? So lest we forget, aton hibalwan na ang ginahimo ni sang Ginoo because God is faithful in His promise. Yes. So when we are blessed by God, it is not because we are blessed by God, it is not because of ourselves, but it is because of Christ that is in us, living in us, hinigog mga makapaglam. And going to verse 4, aton makita andiri ang sunod nga si. We have the covenant of God, His faithfulness, and sunod ang confession, versikulo 4. No? Mabasa natin dito, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. No? Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Ari diri ang confession kapag laong nana. No? Nga ang importante ini. No? Ang mga Jewish Orthodox, may ara sila ginatawag confession, inabalang paghambal nila sang ilang pagtuo, the Shema. No? Ila ginapronounce kapag laong nana. Okay. Kay man importante gid kun na-notice nimo na lain ang impact kun may ara ikaw gusto nga himuon kag imo ginahambal. That's why inakbalang mag-chant ikaw, okay? Mag-jogging kita halimbawa, we are army. May mga chanting. So ang mga military nga naga-training, they're always chanting, naga-chant sila, naga-confess sila pirmi kung who they are kaina, naga-bulig actually man sa aton nga ma-develop ang aton confidence. In fact, one way nga makahalin kita sa mga bubun, sa mga discouragement, ka mga problema kapag laong nana, is to cry out, no? Maghibi kita sa Ginoo, kag ano ginaton niya, i-verbalize ginaton, i-humble gid naton ang aton wala pagkahimo magluwas sa Ginoo. So diri ginpahinumduman sila to always confess that there is but one God. Naman they are surrounded, nagapalibutan sila sang mga tawo nga ang ila pagpati damo-damo sila sang Ginoo, no? The pagans community nga nagasimba sa madamo-damo ang Ginoo, nga mga Ginoo nga ila ginasimba. So what is its meaning and relationship sa aton sa kapanahonan subong kapag laom nana? Kita nga mga Adventista or kita nga mga Kristohano, nara kita na palibutan, do we have gods around us? What do you think? May mga Ginoo kita sa aton palibot? Damo kita mga Ginoo, no? Kung kisa ang mga Ginoo nga ini, no? Wala naton matalupangtan nga Ginoo na gali sila. Pero paano naton ma-define that they become an idol or they become our gods, lords over us? Kung sila na ang naga
dominar no sa aton, sila ng aton ginasunod, or we prioritize them over God. So yes, anything that takes the place of God becomes a god, no? Becomes our god. So maybe our work, maybe our possession, maybe our friends, no? Even our family sometimes nga nagalimit sa aton, nga hindi naton mahimo ang aton nga hilimuon para sa Ginoo, because we have been being limited by our parents, for example, limited because of our work, yang mga mahimo naton, contribute naton sa bulaton sa Ginoo. Actually, pwede tanin naton mahimo, but hindi, no? So here they have the confession kapag laumnan. They are to confess that there is but one powerful God nga nagapalangga kag nagadumdum sa ila, no? Nga nagkabalaka sa ila. And after the letter C, the second to the last C kapag laumnan, we have the covenant. God is always faithful sa iyang pagpagigsaan. They confess, na ang kinahanglan nga aton i-confess, kilalahaw naton nga, ang Diyos lang gid ang makabulig sa aton. Ang Diyos lang gid ang makahatag sa aton sa matuntun niya kalipay, kag wala na gid sang iban. What comes next in makita naton in verse 5 is the commandment. No? Can you read what verse 5 says? I will read in New International Version, verse 5, Pastor na. Mm-hmm, yeah. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Mm-hmm. So this is now the commandment, the greatest commandments of God, no? In fact, in quote ni Jesus sa Ginoo, ni Jesus Christ, no? Sangin pamangkot siya, love the Lord your God with all your heart. This is the first and the greatest commandment. And the second is like unto it, love your neighbor as you love yourself, no? And we are all aware in Matthew 22, we were reminded that all of the moral laws, ang moral nga kasuguan sa Ginoo, nakahang, no? Napasad na dira tanan. Because you would notice, again, the bottom line here, ang pinaka-bottom line diri is ang pag-igugma. Kapag laumnana, balaan mo kung sino ang sino gani ang nag-occupy sa imong paghigugma, sa imong heart, siya na ang masunod. No? Siya na masunod. So kung ang Ginoo amo ang aton una nga ginhigugma, kaginpalangga gid, siya ang aton pagasundon una. No? Kag sunod ang paghigugma sa aton man, ano, sa aton man isig katawo. Manotice nimo pa, for example, no, ti daw ginapilit sa Ginoo nga ginasugo niya mga katawan, higugmaon niyo ko, higugmaon niyo ko. Pero actually sa pagkatutuod lang kapag laom nana, kag sa aton man mga kapag laom, ang gugma, no, ang gugma wala ni ginapamilit, no, wala ni ginapamilit. Pero kung ma-realizar naton kung daw ano ang katutom sa Ginoo sa iyang pagpakigsaad sa aton, kung daw ano katutom ang Ginoo sa iyang mga promisa sa aton, kung daw ano ka, ano kagamhanan, kung ano ang ginhimo sa Ginoo. In the case of the Israelites, for example, paano sila ginluwat, luwas sila dito sa bubon sang walay paglaong tani, kay dito sila sa Egypto for 430 years, for example, nangin ulipon sila, wala sila sang paglaong. Pero ang Ginoo, nagluwas sa ila with a mighty outstretched arms, ginluwas sila, miraculously. Every day, ang Ginoo nag-provide sa ila sang may pillar of fire, kung gabi, may pillar of clouds, kung aga, may mana every day, wala failure. Ang tubig sa Mara nga mapait, nangin potable nga water, nag-cross sila sa Red Sea, miraculously, nag-cross, eventually nag-cross sila sa Jordan River. Miracle man ina kapag laong nana. And in all of this, God was actually reminding them, love me, because if you love me, you will experience the joy of living a life that is blessed. No? Mabless gid kay nga man, kun ang Dios na yara sa aton, ang gugmas ang Dios yara sa aton, we will flourish, no? In fact, aton makita kapag laumnana, no? To love God and to worship him is our highest privilege, no, that we can have. So when the Lord commands us to love him, actually, he is inviting us that which is best for us. Para na sa aton kaayuhan. Because ang pagigugma sa Ginoo is not a taking kind of love. It is a giving kind of love. Empowering us, blessing us, knowing na dira kay Ginoong Jesucristo, may ara kita sa paglaom kagadalagan. And when we love God, it means loving Him with all of our being. Yes. No? Kung makita niyo with all of our mind, siling niya that with all your heart, that's your emotion. Our brain actually has amygdala, we have the emotional brain. Your soul, then we have the seat of judgment, ang aton frontal lobe, no, with all your strength, ang nagkakonek sa aton ng spinal cord, column naton, no, spinal cord naton. And with all your heart, with all your soul, with your emotion, it means loving God with all our mind, with all our total being.
no? Amo na ang pagigugma sa aton Dios kapag laom na na. I'm giving and, back to you, Tanya. And dire kapag laom, Pastor Jun, no, nga nadumduman ko lang sa 1 John chapter 4 verse 19. We love him because he first loved us. Amo gid na nga dira tagid pastor makita nga siya gid ya una ang nagpalangga. That's right. Amo na nga ang aton pagpaigugma sa iya is a privilege in response no sa iya pagigugma. Malamo kapag laom na na kung may makilala kita nga somebody nga nagluwas sa aton, nag-rescue sa aton, we have that special attachment towards him. Kaya kung wala siya nga nagluwas sa aton, posible pa tayo nakita. No? And the same is true. Ang aton Dios, no? Ang aton Dios nga nagpahigugma, kang nagpalangga sa aton is really a God that is inviting us to love him in return. No? Kapag laom Erin is joining with us, kapag laom naton Ruthlyn Berica, kapag laom naton Jean Legria is also joining, and kapag laom naton Ken Solis Lamparas is also joining with us, and kapag laom Girlie Zunico, maayang hapon direct sa inyo. And moving on kita kapag laong anana, kaya basi, we might run out of time. Verses 6 and 9. So we have the covenant, no? We have the confession, we have the commandment, and come verse 6 and 9, we have the communication, no? Yes. Ara ang pag-communicate sa Ginoo. No, batian naton ang pulong sa Ginoo, and then we receive it in our hearts. We hear the word of God, we receive it in our hearts. And then it is the Holy Spirit actually that uses this truth to transform us from within. That's why nabatian nato no, in Romans 10:17, if I remember it right, siling ni Apostle Pablo, ang faith cometh by hearing and hearing the word of God. No? Kaysa to, wala pa sila sang pribilehyo nga maka-own sila sang Biblia. What they have is they hear it, the promises, the Torah. They hear it from the Bible. So that is why faith cometh by hearing. Amo nang importante gid kapag laom nana nga magpamati kita sa pulong sa Ginoo. Amo nang importante gid nga nagatuon kita, may pamana kita, nag-worship kita, may pamukaw kita, may mga programa kita, because that will shape our belief system, no? Ang aton pagpati. Kaangay sa aton brain. Ang brain actually sang bata, sang tao, wala lang nagadevelop, it is being built, no? Nagina-built ine. Kag ang pag-build sini nagadepende kung ano ang interaction nga aton ginahimo sa ila, ano ang aton pakighambal sa ila, ang mga music, ang aton mga dealing sa ila. Kag kun imo basahon diri kapag laom nana, this is very very interesting ining instruction, no, sa pag-communicate beginning at verse 6 to 9. You would notice nga gin-admonish gid ang kada ginikanan nga tudluan nila ang ila mga kabataan, no, sa gitsugo, teach them diligently to your children. Talk to them when they sit in the house, no? When you walk by the way, when you lie down and when you rise up, you shall bind them as a sign on your hand, and they shall be in your frontlets between your eyes, and you shall write them on the doorposts of your house and on your gates. Take note kapag laom nana, gusto sang Ginoong na samtang nagalakat ang mga ginikanan, they will teach them about God. Samtang nagahigda, teach them about God. Samtang naga dira sa ilang, in fact may mga ginabutang sila diri sa kamo to remind them diri man sa ulo, no, sa ilang mga agdang, to remind them sang kaayo sang pagluwas ng Ginoo. Kag bisan pa man sa ilang mga doorpost, kag ilang mga doorpost, this is of course sang dito sila sa Ehipto, nadumduman nila nga ang ilang mga ngalan ginamat-amat nila engraved dito, kay this, that is made of stone. So may tendency lang ang ilang mga doorposts, ang ilang mga tents, may mga gina-engrave sila dito. Pero ang ibutang gali dito was all about to love the Lord your God, no, and was to teach them about our God, no. Amo na kapag laom nana, mga kapag laom na importante man nga sa aton balay, kun mag kadto kun ara kita sa aton balay, anong makita nila sa nga nakahang sa aton balay, no? Makita bala nila ang kanami-nami nga mga dekorasyon, but doesn't speak about God. A few Bible promises and verses, kamo notice nimo dira nga may nakahang dira nga Bible promise, for example sa Ginoo nga verse, madumduman gina nimo pirmi, hindi gina mo makalimtan. Amo na gin encourage kita hindi kog mga makapaglaom is to communicate this, to keep communicate love, communicate hope, no, communicate actually ang about sa Ginoo kapag laom na, because this is one way nga ma-establish kita sa aton relasyon, mas makilala pa gid naton ang aton Ginoo. So ang pamangkot ng gusto na ko nibilin sa aton panimon, I was thinking about this when I was reflecting, bisan sa aton mga campuses, sa aton nga mga panimalay dira sa aton balay, can the world see Jesus? Can they see nga there is God? We have Bibles there, no?
and few Bible promises. Now something that hindi pa nato paghimon nga tong balay do mga santuario do mga simbahan, no? But our houses would instead nga mag-inculcate, no, the kind of music that we are listening to. Ano mga ginatanaw naton nga programa sa television, no? Are they the one that nga nagatudlo bala about sa kay Jesus or hindi? Because again, faith comes by hearing, na di-develop ang aton brain. Kung amo na ang aton permi mabatian, amo na permi ang aton makitaan, amo na permi ang magpahinumdum sa aton, that will be part of our character. What do you think, Kapag Laom Nana? What are your take? So in short, Pastor, in everything you do, do all for the glory of Amen. God. Exactly, exactly. Everything dire sa aton balay, sa aton kabuhi, it should be all about God and Him alone, Kapag Laom Nana, no? May mga man ginaabi, Pastor, nga although mahamba lang kita nga, sige mamanti lang ko na sa mga music nga. Mm-hmm. Sinya, unknowingly, may mga amat-amat na gali nga effect sa aton, psychological, Pastor. Mm, that's right, no? Subtle na siya. Subtle na siya. Tapos, hindi mo naman talupanggan, nagiging part na siya sa aton behavior, nagiging part na siya sa aton nga mga hinimuan. And ating so, mga words, Pastor. That's right. Uh-huh. That's right. So, that's why ginsugo kita sang Ginoo, no? Diligently. No? So, parents, gin-discuss diri, diligently teach our children, no? And the best way, of course, to teach is by example. Yes. Is by example. No? Pero sa aton mga kabataan, no? If our parents are not good example, but you are already old enough, no? Hindi kita magsiling nga, because my parents were not good, hindi na lang ko, no? That's why, amo na nga ari ang Biblia ginahatag sa aton. That's why may pamana program kita mga kapaglaom. Agod matudluan kita, no? Agod mapahinumduman kita. So, aton gina-admire inang mga balay-balang. They have really high regard and respect for the Word of God, no? Ang emphasis sa pagsunod sa gina, sa iya mga sugo, sa pagsunod sa ila. Because we know that when we obey God, you know, obedience is the very best way to show that we believe in God. And when we obey God, we will really be blessed. Because ang dala nun niya, ginapaagyan niya sa aton, there is no other way. But kung mag-agi ka sa dala niya, gusto ipadaagyan sa Ginoo, natural ginaara ang pagpakamaayo dira. Pero kung magsupak din kita, hindi kita magsunod sa dala niya gusto ipaagyan sa Ginoo sa aton, then dira kita maka-experience siya sang curse and dira nagasulod ang mga problema. When we disobey God, that is why we were reminded, no, of the four C's. The covenant of God is always faithful. No? And that we have to confess that He is the only one that is maiya sa iya may paglaom na kita. And that we have been commanded, no? We have been commanded to love Him with all hearts. Make Him first, best, and last, no? Si Mrs. White are the happiest people. Those who make Jesus first, best, and last sa ilang kabuhi. And we have the communication. And lastly, Kapag Laom Nana, no? we have from verse 10 to 25, this talks about the gratitude to the Lord pagpahinumdum sa Ginoo. And you would notice, no? You would notice nga, duha abi ang temptation, very quickly, duha abi ang temptation, Kapag Laom Nana, kung ara kita sa adversity, sa problema, may temptation. Kung ara kita sa prosperity, may temptation man. So, temptation in place of temptation as place of triumph as well. So, kung in the middle, everything goes well gani, no? Though okay lang sa aton, malimtan nato ang Ginoo, no? So, duha ka temptation actually diri. Una, nga malipatan nila ang Ginoo. Ikaduha nga temptation is mag-compromise sila sa mga pagano, na mga pungsod nga ara nakapalibot sila Kapag Laom Nana, no? Kaya nakaseparate lang gid sa ilang nga position actually with this pagan was that they have to remember the God, they have to obey the God that had preserved them. Mga nag-preserve sa ila, mga hinigong mga nga Kapag Laom. Kaya kung kisa, mas mahapos pa para sa aton nga i-handle natin ang problema, ang adversity kaysa prosperity, no? Amuna nga kun akay man kun ara kita sa problema, mas nagalapit kita sa Ginoo, pero kun ara kita sa kabuganhaan, ano ang matabo naton? Kun self-rely kita. Gasalig kita sa Ginoo, malilimot, makakalimtan naton ang Ginoo, hindi na naton siya madumduman, mga Kapaglaom. So there is really that big tendency nga ang dako nga challenge actually is in prosperity. So kung kisa na kung nauna kita nga, mas maayo man na Kapag Laom Nana nga, ang aton blessings are just enough para nga ma-recognize lang naton ang Ginoo, mag-independente sa iya. Or else, basi malipat kita, no? Amo nang ginpahinumduman sila ni Moses, no? Ginpahinumduman sila ni Moses nga, hindi gid pagkalimtan ng Ginoo, hindi gid mag-compromise dira sa mga kapagano. And of course, dira gid ang bigger emphasis on how
uncompromising with the pagan nations nga upod nila sa ila palibot inigugma nga mga kapaglaom, no? So kapaglaom na atong nakita diri, gin-remind sila ni Moses of the material blessings. Take note of that, mga kapaglaom, no? Siling sa Biblia, large and prosperous cities. Mm-hmm. Ang ilang syudad mangin mo iniswagon daw kaangay. Diri siguro naging kuha ni Mayor Jared ang mantra or ang battle cry sa Iloilo City, no? Uswag Iloilo, bringing Iloilo to the next level. Kay ang saad sa Ginoo, if they will be faithful sa pag-obey sa Ginoo, is like prosperous cities, their house will be filled with different kinds of wealth, damong ang mga manggad, no? Kay iman, magmingin madinlagon sila, pwede sila makatake sa mga spoil salin sa ilang mga ginpamirde. Bisag disyerto ang mga luog sa palibot, may damo sila sa mga bubon, ang ilang mga uwas, bugana, no? Ang ilang mga olive oils, no? Ang ilang mga olive groves, madamo man, no? As well as ang duta mismo will become fertile and very fertile, no? So atong makitaan nga, that's why very famous in ang wells of Jacob kay ang siyempre, sa duog nga wala sang madamo nga tubig, ang damo nga bubon kag nag-provide actually sang tubig is a sign of blessing kapag laom nana, no? And whenever they would go up, no, whenever mag-pick up sila sang ilaubas, hindi nila pagkalimtan, they would look up to God and remember it is the God ang Ginoo nga nag-provide sini. Magkuha sila sang tubig, wala man gainom nga ga muna, no? Hindi mainom kagid muna, and then you tanaw ka sa langit and gandumduman nimo ang Ginoo. When you look at the things around you, ang inyo balay, ang pagpakamaayo, hindi kita magkalipat. Magtanaa kita sa langit, it is He. Siya ang nagpakabugana sa aton. Gani, hindi naton siya pagkalimtan. Kapaglaom na. Ang tendency abis, nagkakalipat kita, no? Remember dito sa Middle East, water is a very precious commodity, no? And grabe ang pagpaningwa nila, magkutkut lang sa bubon. But God promised, if they will obey me, sundon ako nila, I have done my best for them. What they need to do is just follow me, obey me, because anyway, I have loved them with an everlasting love. No, remember, damo pagpakamaayo kapag laom nana, but with privileges comes the responsibility as well. No, may responsibilidad man, no? Versikulo 13, era gin plasar sa ila. Ang responsibilidad amo ang pag-fear kag pag-obey, ang pagkilala kag pagsunod sa Ginoo. Kag ini nga verse actually kinahanglano nato ni nga mag aton gini nga dumdumon perme, no? Aton gini ni dumdumon perme kay base kon malipat bala kita, malipat kita sa Ginoo sa mga masa and meriba sa experience sa mga katawan sa Israel nga may gamay lang gani nga kabudlay, kumod dayon, no? But hindi naton tani makalimtan ang kaayo sang Dios ang katutom sa aton kabuhi, no? Kay, Pastor, yes, may question na ako. Na-mention din sa verse 13 as well as sa verse 2, ang fear the Lord your God. Mm-mm. Kung gusto man sang Ginoo nga magpalangga kita siya nga man ginasuguya kita nga magkahadlok sa iya. Oh, ini nga klase sang kahadlok kapag laam nana. Hindi ni siya klase sang kahadlok nga pareha sa atong definition nga kung nangaki kung may sala kita kay tatay or doon na hadlok kita, no? Magsiling kita fear actually diri. This is fear nga related to reverence, mm-mm, respect, o pagkilala natin siya. Inang paghatag natin sa due respect, pag-recognize natin sa iya kaayo. No? So when we fear God, we respect Him. Pag inom natin sa tubig, Ginoo, salamat sa imuha kayo. Kung kisa, nagkakalipat kita nga, ang Ginoo gali, kundi magpadala sa ulan, wala kita tubig. Kung isa, nakakalipat kita nga, ang tinapay ng atong gingkaon, kundi gali, ang adlaw gagin padala sa Ginoo, nalilipat kita nga, ang Ginoo gali, ang may kahimuan sinitanan. Kaya ito, kung mag-withdraw kita sa kwarta natin sa ATM, doon nagagawa lang na makakalipat kita sa Ginoo. Pero actually, ang Ginoo ang mga responsible sa tinitanan. Ang hangin niya ginahatag sa Ginoo sa atin, libre. It is He actually kag dapat natin nga dumdumon gid ang Dios kag atin siya kilalahon. You see, mga kapaglaong nana, no? The Lord will test our life hindi lang sa dalagko ng mga krisis nga nag-aabot sa atin kabuhi. Bisan pa man sa mga gagmay nga mga unexpected nga mga event nga nag-aabot sa aton kabuhi, such as kung kisa mag-travel kita na delay, kung kisa nagaka-irritate kita kay may mga interruption, or kung kisa may balatian nga nagatuhaw, nag-aabot ang balatian sa aton, or madula aton nga pitaka, or madula naton ang aton nga cellphone, or ano man dira nga paagi ginatilawan kita ang gisang Ginoo kag dira naton makita sa sitwasyon nga makaangay sini kung ano gid bala ang ara sa sulod sang aton tagipuson, no? Kung bala
ara ang bugos natong kapagsalig sa Ginoo, that we know that He is in control, kag siya ang nagamandar, kag nagahimo sang tanan para sa kaayuhan sa mga katauhan. So, dira magagawa na, madulay mo wallet, nagakairita ka, kakig, no, damo. So, dira nagagawa ang aton ginya batasan, no? Through this, pinagi sa sining mga gagmay ng mga pagtilaw. But, kung ginakilala natin ang sa gagmay ng mga butang ang Ginoo, kag partner natin ang Ginoo sa gagmay ng mga butang, we know nga ina siya gradually magatulo sa aton sa pag-develop. Nabisan, kaya kilala natin siya. Amo na mo, little by little, every day, ginatuloan kita sa Ginoo nga makilala natin siya. And once makilala natin ang Ginoo na develop ang aton pagsaling sa iya, pag-abot sa dalag ko ng mga pagtilaw, because we have learned to obey God, we have learned to fear Him, we have learned to respect Him kapag lang na, I wanna tell you na masaligan natin ang Ginoo. So pag-abot sa mga pagtilaw, pag-abot sa persecution, hindi kita mahadlok kay nakilala na natin ang aton Diyos. No? And, of course, kapaglaom na to give you a time also and 4 hour mga kapaglaom no to share also their comment and also kung ano man ang ilang mga reflection, what are their favorite your takeaways mga kapaglaom no. I want to remind na of all no sa verse 20 to 25 of Deuteronomy chapter 6 aton mabasa dira, the greatest blessing para sa katawan sang Israel should have been ang ila pagkama pasalamaton na gidluwas sila halin sa kamot sa mga ihituhanon. Because kapag laom nana, hopeless sila. Ulagit sila sa paglaom. Kaangay sa aton man, ang pagluwas before that, 430 years. Nganangin ulipon. Doon kaangay sa pag-ulipon naton sa mga Espanyol. That is why kung manotice nimo, damo kita sa mga lingwahe, mga practices, nga nahimo, nga natunan pa naton halin sa mga Espanyol. So kung wala ang Ginoo nagluwas sa ila, kay hopeless na dito sila. That's why, ang ila, even their mindset, they don't, hindi na sila kabalo because they're only slaves. No, ginadiktahan lang sila. They don't have freedom anymore. Wala na gid sila actually sang kahilwayan. Yet ginluwas sila sang Ginoo. Kaangay sang pagluwas sang Ginoo sa aton halin sa espirituhanon ng Ehipto. Do ara kita sa bubon, magtan-aw ta sa tubangan, way paglaom sa likod, wala sa magtimbang, wala paglaom. Pero magtan-aw ta sa babaw, may paglaom kita. No? Ginluwas kita sa Ginoo. Nanaog ay bugtong anak dito sa halin sa langit, nagkadto sa Kalbaryo sa cross agud nga bayawon. No, batakon kita halin sa aton hopeless nga sitwasyon. And the same with the Israelites. Amunang pinaka-ultimate nga rason nga akapaglaom nana, mangin mapasalamaton kita. Nga nga unahon naton ang Dios sa aton tiun, kay ang iyagug makapagpalangga sa aton tama kadako. Not to mention ang libre nga oxygen nga ginahatag niya sa aton, ang libre nga adlaw nga ginahatag niya sa aton, ang tubig nga gina-provide niya sa aton, ang protection nga ginahatag niya sa aton. Imagine kung nagabakal kita permis ang tubig, nagabakal kita sang oxygen. Yet in all of this, luwas kita pagid halin sa hopeless naton nga sitwasyon, kag amo ina ang kabangdanan nga ang magmangin ba pasalamaton kita. Ang aton mga talento gamiton naton para sa buluhaton sa Ginoo, ang aton mga treasure gamiton naton sa buluhaton sa Ginoo. Kag of course mga kapaglaom, kun kamo na bless isa ka mga pamaagi agud damo pagid ang mabulahan kag makaangkon sang paglaom, hindi kita magkalipat, aton i-like, aton i-share, aton i-comment, kag aton suportahan ang programa kag pagserbisyo sang Hope Channel Western Visayas mga kapaglaom through your love offering, of course ang inyong padayon ng pagpangamuyo and padayon ng pagsuporta is something that will also bring hope sa iban nga mabatian nila ang mensahe sa paglaom diri, no, above all ang pinakarason nga amangin mapasalamatan kita because someone died for me. Greater love us, no, no one than this, no, that he laid down himself para sa imo kag para sa akon. Kag amo na si Ginoo Jesu Kristo nga nagpakamatay para sa imo kag para sa akon. Mga kapaglaom, kapaglaom nana, ibalik ko sa imo ang tiyon. And of course, ato mga kapaglaom, we want you to comment. What are your takeaways? Because we have how many minutes? Yes, we have a few more minutes before we can have our prayer, kapaglaom nana. So, na-remind lang bala ako, Pastor, nung in serving God, may ara agad siya yung may ginakuha, kisa, nga part sa aton nga self in order nga mag- improve kita. Kag para ma-realize ta nga palangga ya kita. So may na-experience na ikaw nga gigwa. Oo, Pastor. Kay, hala? It's okay. Kay may harap man, Pastor, nga mga ano ba nga, nag-perso ka sang something, like sa akon being a case, Pastor, I don't know sa aton nga mga kapaglaom, but I know nga may ara man ina sila, yeah, Pastor. Yeah. Even me. Nga nagkuha ako, Pastor, sang isa ka course in which grabe siya ka-hectic.
to the point, Pastor, nga wala na ako time magbasa sa Bible. And then, nakaupod ako ni Manang Ange, kag ni Nong Mike, dito sa ano sa Guimaras. Kag dito ko na, ay, may kulang man gid sa ako, no? And then, I prayed to God nga, Lord, may ara times nga may kinangan ako isa krepisyo. Kung kwaon mo kwa, ah. Basta makaalaga lang ko sa iyo. And I really thank God, Pastor. Kay, ginkwaya ko tito. Kag he gave me time para mag, ano, dere, para at mag... At least available ka. Yes, amen. There are times, Pastor, nga panamduman kita nga, hala, ang failures ko, ano man do failure na gid ko. But then, God really gave us, ginabuksan niya ang aton nga mga mata to see nga you are not a failure, but I have a plan for you. Amen, and amen. Lord, thank you, God. Yeah. Kaya ang plano sa Ginoo para sa aton actually our best plan. So yes. Kung ara kita sa failure, it's not the plan of God yet. Mm-mm. Kaya mas maayo ang plano pagid sa aton. Kaya our God is able to bring the best out of whatever yes. painful, shameful, or ano man na klase ng experience aton kapag namnana. That's very heart-touching, no? And something na maka-reflect kita. And I think the message is very clear, mga kapaglaom, no? We must be willing to give up to God kung ano man ang something na nag-prevent sa aton nga ma-fully, may time kita para mabudlay, sa iyo. Mabudlay, mag-give up, Pastor. Mm. But then, kung magsalig lang kita sa iya nga, Lord, take control of our life. Mm-hmm. Dira ta makita, Pastor, nga, pahibiyo niya man kita, pero He will give us something more, something deserve para sa aton. Yeah. Even though hindi kita deserving, but then because He loves us, grabe yeah. siya ka ano, grabe siya ka merciful. And so ang aton ng mga luha kung gis, these tears are nothing compared to the tears of joy nga may experience yan nato. Mm-hmm. Knowing nga ang value naton nana, kapaglaom nana, mga kapaglaom, no, our value is not actually on the course nga ito na tapos, is not on the dress nga itong ginasukso, or ang itong position sa sosyudad, mm-hmm. but our value actually comes from what Jesus Christ had done on the cross para yes. sa aton. No? And I hope that we'll aton ma-realizar ina, and we will treasure that aton ina i-treasure mga niguma makapaglaom, no? So may mga siguro, no, may mga palamang kotanon diri, mga greetings, may mga reflections sila kapaglaom. Maricho Basa, Sheila Ibiesa, Danny Galvez, no, and Regina Hinova, thank you, Febi Bernas, Hazel Esclamada, and kapaglaom naton Maribel Suliesa is also joining with us, Joven Andonero, kapaglaom Lani is Labon, and kapaglaom Yan Yan Sword, fear God is the way, bala, that you follow His commandment, Pastor June. Mm-hmm. Again, as I have mentioned, fearing God is giving respect to Him, no? Giving Him the due respect, ang pagtilala sa iya, no? Ang pagsubmit sa iya. And I like what you said, no? Inang pag-submit sa ila, pag-surrender. Kaya namin gid man niya, although nakita, feel, kaya di mahapos kung nara ka maka-experience ka sang failure eh. Oh. The failure ikaw. Pero you submit to God, submit natin sa Ginoo, and then we realize niya, on the onset dan kapag laong nana, you are already a champion, I am already a champion, so we're all champions actually. Mm-hmm. Nga man, nga na yung champion kita because Jesus Christ died for us at the cross, no? Nagpakamatay ang Ginoo para sa aton. No, so si kapaglaom naton Jocelyn Latosa is watching with us. No, hi dire sa kay Tatay Ding kapaglaom naton Jocelyn sa kay mga Latosa family, Joy Grifalda and Mitch Diretso is also joining with us, and Salde Aconia Robi, good evening mga kapaglaom watching from Rockwell, Makati. Yes, may mga prayer request kita diri, and we want actually, no, Sheikh Fernandez, thanks for joining us. Kapaglaom Rebecca Ikinya, Nick Hopeda is also watching with us. Salamat gid nga madamo, Maricho Base. Kapaglaom nana, I think may mga luyag pa ikaw nga ibili nga mga takeaways before I'll gonna summarize and share my last a few of my takeaways sa sininga tinion kapaglaom nana. Isa lang gid, Pastor, mahamoy ko nga everything is happening for a reason. Amen. Yes, praise God. So, kun may rason ang Ginoo nga ang gintugot niya ini nga matabo sa aton, aton lang gid sundon. Aton lang himuon is sundon naton ang Ginoo, kilalahon naton ang Ginoo. Bisan pa nga daw hindi naton mahangpan. No, bisan hindi naton maintindihan. That's where faith comes in. No, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. No, so aton lang gid sa ligan ng Ginoo. I think nagabot na kita sa tion nga kita magpangamuyo, no? Pero yes. My last takeaways, no, hindi na magkalimtan ang
covenant sa Ginoo is always faithful sa iyang pagpakigsaad, ang iyang sugo sa aton, no? Ang iyang kapag-communicate sa aton kag ang iyang man nga siyempre pagpalangga sa tatag-tatag sa aton, no? An attitude of gratitude is a wonderful weapon against unbelief. Hindi natin magkalimutan, no? Ang attitude of gratitude, bisan like what you said, no, bisan nga gintugutan sa Ginoo nga daw, medyo unfortunate though you feel nga hindi ka nangin successful, but when you are still grateful sa Ginoo, despite of this, that could be an antidote for unbelief, disobedience, a hard heart, a bitter spirit. Rejoice evermore, siling sa Ginoo. Pray without ceasing in everything. Give thanks to God, for this is His will. This is the will of God in Christ Jesus concerning you. So instead of complaining about what we don't have, let us be thankful for what we have. Because yes, always, no? Because God always gives us the best to those who live the choice with Him. If we choose Jesus, yeah, He will always give the best for us, mga kapaglam. So hindi kita magkalipat. And we always choose Jesus. He will always give the best for us. So I hope today we will choose Jesus. Love Him with all our hearts, mga kapaglam. Join us as we will have our prayer this morning. But just before that, kapaglam, nana, yan sword said, God's plan for our lives is in the right time. And I hold on to that because He is always the captain of my life. Yes. I agree with that, no? Kung ano man, hindi man siya nakabase sa standards ng kalibutan, but what? Yeah, let us hold on to God because God always knows the best for us. Kaya basi may gusto itong himuon pero hindi gali niya. Will is ang Ginoo that will not give us the blessings actually nga itong ginakinanglan, mga kapaglaw. Okay, so Pastor, ma-proceed na kita sa aton nga prayer. So, mga kapaglaom, adoration and confession, pagadalon ko, and then supplication and thanksgiving by Pastor. So mga kapaglaom, let us prepare ourselves and let us bow our heads, let us pray. So our most gracious, kind, and heavenly Father, our Creator, our Redeemer, and Friend, we praise You, Lord God, once again for this wonderful day, for the wonderful weather. We praise You, Lord God, sa among nga discussion. Subong, dear Lord, we learned so many things of how good a God You are, how You keep Your promises, dear Father. And dear Lord, we praise You man, Lord. Say mo, Lord, nga pagka, how good You are as our God. We praise You, dear Father, for being our brother. We praise You, Lord God, for our friend. We praise You, Lord God, nga You are our captain, Lord, sa amon nga pangabuhi. Dear Father, we'd like to ask for forgiveness kung there are times nga nakapasubok, Lord, kami sa Imo. If there are times, Lord, kanya ginatawag mo kami, pero katalikod kami, kag wala kami gapamati sa Imo. Dear Father, gapangayo man, Lord, kami sa kapatawaran. If there are times, Lord, nga mas ginauna pa namon ang amon nga decisions kaysa sa Imo. Dear Father, we would like to ask for forgiveness man, Lord, if there are times nga naging dependent, Lord, kami sa self namon. Kag wala, Lord, kami nag-depend sa Imo, which we know, Lord God, nga You are a loving God, and we know, Lord, nga gusto mo, Lord, mag-depend kami sa Imo. Amen. Dear Father, we would like to ask for forgiveness man kung nakapasubok kami sa Imo in words, in thoughts, or in acts. And we ask this in Jesus' name. Amen. Sa pagpadayon o Ginoo, salamat nga Ikaw magapatawad sa amon, magatindlo sa amon mga sala, Ginoo. Kag salamat sa imong pagpahinom doon sa amon, sa imong paghigugma, sa imong pagpaninguha, Ginoo, ang imong kabalaka sa tag-satag sa amon. Lord, You have invited us to cast all Your cares upon You because You care for us. So we would like to lift up unto You ang kapaglaom Julieto Alcalde Senior na makarecover sa Ginoo sa iyang mild stroke. We also would like to pray for Yvette Peralta for fast hearing, for Francisca Jimena and Elena Jimena, dear God, for fast healing, for John Ray Espada, Ginoo, for physical and mental healing, dear God, and protection, spiritual strength as well as financial strength, comfort as well for the bereaved family of Doris Alcalde. Ginoo, Ikaw mag-surround sa imo sa ila with Your love and with Your care sa imo Ginoo nga kabalaka sa ila. And we also would like to pray for Colacion family, no, for Mami Lilia Colacion, the Alompe family, Lucy Alompe, and yung husband Ginoo, Lida Lumampaw, Father God, and the whole family. Ikaw Ginoo magadumdum sa ila, ang Tolentino family, ang Cassandra family, Panisales family, Ocenti family, Tiham family, Noel Doblado, Valenzuela family,
As well as, you know, we pray for Lynn Gallegos. We pray for Bubu Carl Sausa, Father God, for fast recovery. We pray for Idrelyn Espino, the friend of Joy Silorio, is struggling, dear God, emotionally, spiritually. And also we pray for Gabayaran, Milocoton, Garbo, Rose Purpose, Pabiliaran family, Wanda, si Lami, si Billy. We pray for Nanay Bilit, for Rose, Sister Calor, you know. And for those mga kapaglaom, no, nga magkuha sang examination, Ginoo, a board exam, ikaw Ginoo, magadumdum sa ila, si Julie Fantalion for her operation sa gallbladder, for Alan Gawrin, Ginoo, nga maka recover niya sa iyang abalatian, for Delia Galampanaw Gabales, for Chechet Lamela, that their laboratories will be come clear, coming in okay sila. And we praise God also for Helen Bineto, Ginoo nga naging successful, kag okay ang ila kayong tangan. We also would like to pray for continued healing and fast recovery for kapaglaom Rebecca Gemala, Ginoo, kay kapaglaom naman doon Rex Fernandez, kay Nonoy Litet. And also we pray for Beverly Kalingo for fast healing, for Simon Comer for fast healing, Ginoo. And also we pray for Mel and Dr. Ben Apostol, dear God, for spiritual strength and more guidance sa ila, Ginoo. Kay Carlos Pina Florida, Milita Tassin, dear God, for their fast healing. Restore them, oh God, for also for Joy Grifalda, dear God, and Elisha for spiritual guidance and fast recovery as well. For Arman Guarin, Ginoo, for his condition, ikaw magabulig sa iya. For Roxel Boyko Rodrigo, dear God, parang ang iyang love need, no, para sa iya, Ginoo, nga eskwilahan, Father God, ikaw magadumdum sa ila, Ginoo, sa sininga mga tinion. Nagapangamuyo man Ginoo kami continually sa amon mga kapaglaom nga nagaupod sa amon. We may not be able to mention all of them. Apang salamat Ginoo nga ang ila mga challenges. We would like to pray for them. Ang tanan niya nagaupod sa amon ginasasin yung mga tinion. Ang amon mga donors, Father God, we pray you will bless them. We pray that you will also bless our coming kumpuso sa bulan ng Alawiton. We need, Father God, more singers, and we need also partners and that will provide prizes or monetary gifts for these. And we pray, dear God, that you will bless also the ongoing evangelistic effort, Father God, dito sa pandanan ng tike ng mga madinalagon ini. Ang Adventist World Radio, ma online series, Ginoo, kag waling paghimuon all over Hope Channel Western Visayas, and as well as the Ginoo, there is ICC Church, ikaw Ginoo magabulig ang mga madinalagon ini. And we pray as well that you will bless our AWR training, Ginoo, nga mga successful ini, Ginoo. We pray for the family of Glenn Dapog, Reynald Banciloy, Velma Edencio, Ginoo, Emma Grace Ibron, Diding Bernales, ikaw Ginoo, Arthur Piroti, Maricho Base, Shella Ibiesa, Danny Galvez, Father God, please remember them. Kag ang iba namon ng mga programa, Ginoo, sa Hope Channel, ikaw pa dahil nga magpakamaayo, kag ang imo mga kanakan will surely be blessed. Ang imo mga inigog maka mga pinalangga, Ginoo, sa kabuhi. Salamat, Ginoo, nga ikaw magisabad sa amon pangabay. And please remember, Nana, remember our volunteers, remember our staff, remember Kath, who is doing the evangelistic effort, and the next day, kami man Ginoo, ako man magakadto dito para sa paghiwat sang wali, ang mga bago na tugmawan, Ginoo, imo man i-bless. Ang mga nagkalain-lain ng mga activities, Voice of Youth, mga camping, Ginoo, mga initiatives nga ginahimo sa nagkalain-lain nga doog, paliho, Ginoo. Salamat nga ikaw magpadayon sa pagpakamaayos ini. Salamat, Ginoo, nga ikaw magsabat sa aman pangabay. Amon ginatugyan sa imong tanan, sa ngalan kagahom ni Jesus, nga aman manluwas. Amen. Amen. So mga kapaglaom, once again, we'd like to thank you kay naging kaupod ka muna mon sa pagtuon sa Deuteronomy chapter 6. Ikaw, amen. Pastor, basta may gusto ka pang pasalamatan, Subong. Yes, aton ginapasalamatan gali ang aton na ang aton mga kapaglaom. Siyempre ang aton Ginoo nagbugay sa aton sang kahigayunan. I'm very blessed nga we talk about Deuteronomy chapter 6, yes. No? Napahinamduban kita. And kapaglaom, thanks to kapaglaom Edrelyn Espino, kapaglaom Emma Grace Ibron, no? Thank you for the prayer, kapaglaom and Pastor June and Prayer Warriors. God bless us all. Amen. Glenn Dapog is also watching and joining with us. Kapaglaom Lilia Colacion, thank you very much. Kapaglaom Robert Barde, kapaglaom Nathan, no, thank you very much for joining with us. Kapaglaom naton Rebecca Ikinia, Lida Atienza, thank you for joining us. Kapaglaom Reynald Banciloy, no, Ivan Lloyd Tulido, Nick Fernandez,
Nick Hopeda, no? And the Hopeda family dira sa Roja City. Salamat gid sa inyo pagpakig-upod. Mga kapaglaom. Si kapaglaom naton, Joy Grifalda. Thanks for joining us, no? Sa sining mga tinion. And Trasadas Tornalejo, no? Thanks for joining us. Kapaglaom naton, Delphine Cassandra. Kapaglaom Regina Hinova, no? We missed to mention that we will pray for that. Kapaglaom Regina, kapaglaom Priscilla Sigaton, kapaglaom Bing, and kapaglaom Ray Rose Gabayan Purpose. Thank you for joining with us and thank you for your hearty support, gid. Sa buluhaton sa Ginoo, we praise God sa imo, gid. Kag of course, to my family, no? Ngayopod sa akon dira sa South Cotabato, dira sa Mindanao, ang mga taga Cebu, ang mga taga Manila, lahat ng mga nakikinig at sumasama sa ating programa ngayong hapon. We would like to thank you for joining us. So of course, coming next is Tion sa Pagtuon. Mag-updanay naman kita yung mga makapaglaom. Yes, mga kapaglaom, mag-kilitanay naman kita tomorrow at 5:30. And yes, please stay tuned kay magasunod ang aton nga Tion sa Pagtuon. And after that, may mga nightly series pa kita. Amen. So, stay tuned langit ka mo. Mga kapaglaom, ululupod naman kita sa Pagtuon kag pagdiskubre sa atong palanublion halin sa pulong sang Diyos, diri lang sa Pamana.